Eksodo, Kapitulo 11. Ginpahibalo ni Moises ang pagpatay sang mga panganay. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, hatagan ko sing isa na lang kasilot si Paraon, kag ang mga Ehiptohanon. Tapos sina palakto na niya kamo. Kung sa bagay, kung palakto na niya kamo, pagatabugon niya kamo tanan pagwa. Karon hambala ang mga tao, kag singga na ang tagsa kalalaki kag babayi sa pagpangayo sa iya kasilingan, sing alahas nga pila kag bulawan. Ginhimo sang Ginoo nga ang mga Ehiptohanon magtahod sa mga Israelinhon. Matuod gid nga ang mga opisyales kag ang mga tawo nagkilala kay Moises nga isa kagamhanan nga tawo. Si Moises nagsiling kay Paraon, amo ini ang ginasiling sang Ginoo. Sa mga tungang gabi, kadtuan ko ang mga Ehiptohanon, kag ang tanan nga mga panganay nga lalaki sa Ehipto mapatay. Halin sa panganay nga lalaki ni Paraon, nga amo ang manunubli sang trono. Tubtob sa panganay nga lalaki sang ulipon nga babay, nga nagagaling sing mais didto sa galingan. Ang tanan nga panganay nga kahayupan mapatay man. May tudo nga paghinibi sa bugos nga duta sang Ehipto, nga wala pagid matabo halin sang una, o kun mahanabo paliwat. Pero sa mga Israelinhon, bisan pa ang ido, hindi magtaguhol sa mga tawo, o kun sa mga kahayupan. Agod imo mahibaluan nga ang Ginoo nagbutang sing kinatuhay sa mga Ehiptohanon kag sa mga Israelinhon. Dayon inintanan mo nga mga opisyales magapalapit sa akon, kag magaluhod sa akon atubangan nga nagasiling, lakat ka, ikaw kag ang imong mga tawo. Sa tapos sina malakat ako. Dayon si Moises na akigid, kag ginbayaan niya si Paraon. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, hindi magpamati si Paraon sa imo, agud maghimo ako sig madamo pa nga mga milagro sa duta sang Ehipto. Ginhimo ni Moises kag ni Aaron ini tanan nga mga milagro sa atubangan ni Paraon, pero ang Ginoo nagpatig-as ang tagipusoon ni Paraon, kag wala niya pagtuguti ang mga Israelinhon sa paghalin sa iya pungsod. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod na to naman nga episode nga amo ang Eksodo, Kapitulo 12. Madamo gid nga salamat.